Mayong agagid sa aton mga viewers sa bungad laon sa Ilonggo News Live. Welcome sa aton nga pagpangalagad. Ari kita sa famous nga Carpenter's Bridge diri sa may Mandurriao, no? Kung makadto ka diri sa may Molo from Haro halin kabi sa SM City, magyan mo gid ni ang Carpenter's Bridge. Sang una naga-interview kami diri sa kay Nunglando Laison sang Lions. Gagmay pa niyang mga napadaw sila. Bakaw. Sila pa ni nagtanom. Ay man dumam naton may cleaning program sang una dere ang Lions. Sila sini ang nagapanglimpyo. Mga iko dere, mga basura gilatipon nila sa sulod kag mga almost napulo man na board ka tuig gaway kog balik di. Kag amo na ni subong itsura no. Kag oo, kag kun way ning Carpenter's Bridge nga milyon ang atop, basa kita di subong. Amo na ang bali ng lando. Di kun way di ang aton di nga dalom taytay ni nga libre kape. Basa kita subong. Pero anyway sa aton mga viewers subong adlaw. Welcome sa aton nga pagpangalaga din sa aton nga programa. Sa background makabanan ginapatigayon ang blood testing kag blood typing. Kay may mga weighing, may mga medtech sila dire, mga nurses medtech sila dire nga pangabay pinagi ni sa mga Lions no. Kag isa ni kalibre, libre lang ni. Ang problema lang kay maulan, kung way nagulan, nagaduho, kadamo tao di. Galing kay Lion Chimpo sa bungaga, medyo ang panahon way nagakuan sa atong gopod. Pero madamo man yapon. Kay di makadto ka sa ospital, mabayad ka, mahulat ka sa inuras, isunod ka kung may ID ka pa sa COVID ID na, no? Interview. Anyway, sa aton mga viewers sa bungad daw, nagapasalamat kita nga ginkaupod naton ang past president, past governor sang Lions District 1B. No other than Boss Lando Laison, si Don Lando, alin sang una magsiling ka nga Lions, nakatataki na board doming sa pinsan ng tao. At sige si Don Lando Laison. Kagupon naton ang presidente sang Iloilo Metro Lions Club. Wala siliwan ko di ang mapisan nga board member sang 4th District of Iloilo. Wala siniwan ko di si board member Duming Uso. Aga pa kani si Ibrahim Dio. Pa-check up man siya, no? Kay subong may mga edad-edad na ta. Medyo halong gid kita no sa aton mga kauturan. Halong kamo subong sa timpo kay maulan. Pagtapos ang ulan, may stagnant water, posible dengue na naman. Sa background sa naton, damo dire ang nagapakuha sa ilang blood chem. Upod na to na si board member Doming Uso. Ago i-introduce niya ang past governor sang District 1B, si Nunglando Laison. Board member Doming Uso, presidente sang Metro Iloilo Lions Club. Board, kindly introduce aton nga boss diri sa Lions, board member Doming. Yes, good morning Art, Rex, kag amigo Ibrahim, no? Si Manwamo, si Ruben. Si Engineer Ruben. Panes, kag sa aton mga kaupo diri, ari naman kita kay ginahiwat naton ang programa nga service activities ang Iloilo City Metro Lions Club. Ginahiwat ini kada Sabado na, no? Unaga diri sa Esplanade. Kaya mo ini ang programa sang una, kag subong ginasunod ko ang programa sang aton District Governor sa Lions International 301B1, si past District Governor Rolando Laison. So, ang Lions Club, Iloilo City Metro Lions Club, sang kahapon, nagkanda kami sang clean up drive diri man sa Esplanade, no? Ari man gani diri si Colonel Motsada, upod mo namon sa Lions Club. Colonel, diri ka. So, ini nga programa, mga service activities sang Lions, no?
ang diabetes screening, ang giving of eyeglasses, tapos blood typing. Bago lang ko nakapa-blood type, bago lang ko kabalo nga akon gali nga blood type, A positive. No? Line mo type gali. Parehas kita type. Oo. Type A+. Nag-weighing man kita, may-ari man kita. May mga bulong man kami dire. Ba? Nga ginapangatag, wala lang abi pasubong si Dr. Dalisay. Kagaini nga bulong gindonar man inis ni Doc Ferch Biron sang Endure Medical, no? So amo ini ang legacy program ni Goblando Laison. Kag bilang presidente, ginayo ko siya nga sigihon naton ang programa sang Lions tungod iya niya ligasiya limpasang una. 10 anyos na nagligad. So siling ko mas maayo nga sigihon ta ining programa para nga sige-sige gina ang trabaho kag ang obra sang Lions Club sa iya nga liderato. Sa una, Bordoming, may kuwan pa kami din. May clean up drive pa ni si Nung Lando. Ginbalik namon ina. So nag-start Mayo kami kahapon. Damo to. Ang ginupod namon ang security department sang SM. Kaya ang mga gwardiya ko sa backup kag ang mga new mabuhay, upod sang security department nag-coordinate kami nga kada twice a month, kada second Friday kag last Friday ma-clean up drive bang kami dire. Mayugid. Oo, so kaya mo ang programa ni Goblando sang una. So sigihon naton, no? Kag maayogid kay na siguro kung wala nang ulan damo pag inasibabaw. Pero tagaan naton sinong Lando sang kay gayunan niya mag-explicar kay balan mo baguhanon lang kuya sa programa yang ini. Mas madamo sa sang nahibalaan sini. Malabog salamat Board Member Doming Oso, ang presidente sa Metro Iloilo Lions Club. Of course, we would like to acknowledge sa presence ni Colonel Mutsada, no? Felix Mutsada, nga membro man sang Lions. Ang imo Lando, Boss Lando, ang imo pagpanamyaw sa aton mga kauturan sa diri sa bilog nga kalibutan nga tanaw sa aton, no? Labi na gid ang mga kaupod nimo nga mga Lions. Good morning, sir. Sa Ilonggo News Live. Salamat Art, Rix, no? Si Engineer Panis, amigo Ibrahim, ari man di ang amon past council chairman si Colonel Mutsada, kag siya ang amon nga mabakas nga presidente sa Iloilo City Metro Lions Club, si board member Domingo Oso. Ang imo ginapamangkot sa Monday Art daw na atag na tanan nga mga obligasyon na Monday. Why man kami obligar pero daw amo na gid routine nga mag-ayo lang ang Jimpo kada Sabado ibalik namon kay duwa ka tuig why naton makuani kay sa na epidemic why naton na continuous pero ang esplanade din mga pulo na nakatuig no pulo na nakatuig te daw kita nga ari di bla daw presidente ko daw ay ko nila may islan Si Mayor Jed pa Manong Lando, mayor sa Esplanade, sa Dalam Taytay. Te mo na gani nga ginaimbitar ko nila sa una sa politika nga madalagan konsyal. Siling ko nga madlagan pa ko konsyal kay mayor na ko da mabalik pa kuya sa kwan. Hasta si Franklin Drilon to mayor siya gidyan ang bunyag sa ako na nga mayor. Te balok ang esplanade din 1 hasta sa 9 daw ginabibibibi gini ni Franklin Drilon. Ay, amo niya iya nga project. Kay kag una-una nga ginpatigayon nga esplanade. Amo ni ang kwan, ang diri sa Dalam Taytay. Ang ang matutuod ng alan ini why ni esplanade kundi nga Efraim Triñas Boulevard. Ang gin-ordinansa gini mo, may ordinansa gini nga hindi ni esplanade. Ulila niya kay kopya nila sa Singapore kay si kuan ng architect dire mo
ni kuha ni Albasarin, ba sino to? Oo, Albasarin. Ang ginkuha nila, pattern nila ang Esplanade Iloilo sa Singapore. Okay. Bilangan mo ng istorya. Kaya ang tanan niya plano sa una ni Franklin, kada walking nga day, gapabalo na nga sekretaryo na niya si Rambo, niya si boss maglakat na sa, kung maglakat na sa kung kagaon, ginaprepara ako pamao. No? Man nahabi man ng Franklin, kaon mo. Na makita mo man sa lawas siya. Kaya ang ginaplano ya, tanan, nabatian ko na sa mga ginaistorya ya, kung sekretary sa DNR, sekretary sa Public Works, sekretary ko na no, kag kung siya ang maghimos, ingos nga buligan ng Esplanade, Iloilo, Esplanade, kag nag-amuni kadako ng Esplanade dayon. Halin, man sa una, 1 in 2 lang mo. Libuton mo mga 3 kilometers ni mga 3 kilometers ang 1 in 2. Luso-lusobra daw. Te sa subong, siyam na din kakuan, ka area. Esplanade. Kag gina-implementar ko, banabana ko man kung gusto, kung hindi. Pareho na, wala sing no smoking, Mayogit. no vendors. Why sila Kaya amo na, no bicycle. Pag meeting na mo ni Jerry, kag ni sino nga drilon sa kwan sa Si biking, siya nang Si Rock Drilon. si Rock Drilon. Sa sitio nag-meeting kami mo. Tinagambal ko nga siling ko, discretion man nagyapon ni Mayor. Bisan ano ang gusto ko, nga hindi pag-isudlan ang 1 in 2 nga sang bicycle. Hindi ito pasudlan. Siling ko kakadako man sang Esplanade, ang 3 in 4 hasta sa 9, pwede na kamo ka-bike. Tamo, why gidi ka bike ya? Amo ginayagin pangayo ko sa kay Mayor. Kaya mga salakyan nung lando, mga salakyan, huwag kasulod din, no? Away gid. Bilang ang salakyan niya, ako niya, ako lang na may pabor. Special parking fee. Ginatago ko lang ganin na. Dira, para man na kinanglan niya, may disiplina man kita. Hindi lang yung mga, unahon tayo disiplina, gid mo. Correct. No? Sa subong makita din sa mga pumuluyo ang ginaubra sang Lions. Ang amon may midtake kami ng volunteer, membro na sang Esplanade. Ang mga si Pim Chances. Sumba. Good morning sa kay Manong Boy Jocampo. Nong, welcome sa grupo. Take a seat, Manong Boy. Guida. Welcome sa kay Yado, Governor Boy Jocampo Jr. No? Huwag tigulang? Governor man eh. Do. Pim. Sige. Okay. Governor man namon sa Lions. Nami kay bisan masakit borduming ang magkuha sang dugo kung guwapang nagakuha. Way kagakuriit, no? Tingala ko man way kagakuriit. Amo. Board sa tunga. Boy. Lapit. Amo nang sang San Otto, wala kami nag-blood type. Nag-request ang amon nga midtake niya, sir, makakuha nyo, makita mabakal kita sa para maka-blood type ban. Kaya yung iba niya tao, magkagto sa ospital, hindi nila mabalaan kung ano nga type lang dugo nila. Tisiling ko, kinanglan gid, nga matandaan mo ang imo blood type. Base kung magkagto ka sa ospital, Pamangkuton ka pa? pamangkuton ka kung ano na, mabalaan mo daw ang direkta. Daw ka pasalamat man ko. Kaya sa mga ideas ang iban, daw mabalaan tabla nga mayo man. Gali. Okay, Art? Mamangkot na lugang nga dugay-dugay, no? Borduming diri ka tubang ka diyo, gata kilig ka sa kay mo sa line niya type. Line niya. Patamyaw.
Patamyamunta na si Kwan si Colonel Felix Mochada. Sir, ang imo lang ng greetings sa mga pilo mo Lions kag sa nagkatalaw sa ton diri sa Ilonggo News Live. Colonel Mochada, sir. Good morning. Good morning sa aton nga tanan, ano? Labi na gid ang pumuluyo sang siyudad sing Iloilo. Live kita, Colonel, sa Bilog nga Kalibutan, ha? Oh, okay, in the world. Oh, Good we're morning. live. Maayon kay gintagaan nyo kahigayon. Oh. Ma-interview ang amon nga presidente sang Iloilo Metro Lions, si past Governor Lando Laison, ari man ang aton nga immediate past governor, si Boy Jucampo. Ako nag-graduate na ako, no? Last year, Lion year 2021-2022, ako ang council president, Panay Guimaras Lions council president. Tanan nga presidente siyang 301B1. By the way, ang amon nga Lions is nagasakop siyang Western Visayas. Oh. This is Lion District 301B1. Composed of Iloilo City, Iloilo Province, Capiz, Aklan Antique, Guimaras, and Negros Occidental. So, tanan nga mga Lions Club are mandated by our article and bylaws to conduct community service. Wa niya bayad libre. Oh. Mayo Mayo gini Colonel nga trabaho no sa Lions kag of course magluwas sa Lions daw why not touch na balaan nga iban Mayroon man madamo man kita mga non-government organizations, NGOs nga nagara-ubra man pareho sila like the Rotary, mga other international organizations. Okay. Mayroon man sila, but Lions, we belong to Lions. We focus and concentrate on Lions activities. Okay. Madamo kini salamat. Thank you very much for the opportunity. Thank you very much Colonel Mochada, sir. Ang papanamyaw sang ihado kay na to maninoy nagambal mo. My friend Manong Boy Jucampo, past president, governor, no? Amo ni sa nagbulos sa kay nung Lando man after pila ka years ganang pagalagad si nung Lando. Si Manong Boy Jucampo man. Good morning Manong Boy sa Ilonggo News Live. Ang imo nga pagpanamyaw, greetings mo sa Bilog nga Kalibutan sa mga Lions. Good morning. We are carrying it live worldwide, Colonel Manong Boy Jucampo, sir. Unas tanan, I'd like to greet all the listeners of Ilonggo, Philippines, News Live. News Live, no? Most especially sa imo. Nay, Support ko sa director ko, si Rex. Director You know Rex, Rex. no? Spill. To all my constituents dra sa Balod Dumanga, sige, malang ko to sila nga mamati sila. Nagabulig man sila sa aton sa agriculture. Yes, Part sir. of my people there, mga katawan ko sa Balod Dumangas bala. And of course to all the Lions, to all the residents there sa Iloilo City. And as you know very well, hindi lang kami Lions, no? Because Lions is not only liberty, intelligence, our nation safety. Kami mga men and women dedicated to serve other people less fortunate in life. So, good morning sa tanan, and I wish you all well. Madamo kayong sama ka Manong Boy. Kita ko ang tatak diri sa Lions sa Bordoming. We serve District 1B1 board member Doming Uso. Sir, ang ining programa ni nung Lando, of course, more or less mga 10 years na ginpatigayon ni, no? 12 years na, no? Siling ni ginakuhaan si nung Lando sa ko ano? Kasi galing tigwa pag ako hindi ka mag-create gid. Ma'am Chick, good morning Why ni Kwan? Why ni Kwan lang ni? Kuha lang ni. Ay, Kwan gali no? Dagom gali no? Hindi yang scalpel so no? Si Pim. Hi Pim. Good morning, From sir. where are you, ma'am? Iloilo Mission Hospital, sir.
mission hospital. Bawati parehas kita mga man mo mga protestante kita direta sa mission. No? Ti basta midtek no walang arayo nung lando ti sakit de. Ano sir, kung gwapa, kunuway ko na Huwag ka sakit sakit, mo. waya batya ka. Batya ka wala? Buhay kang batya? Huwag ko batya. Amo ning masadya di ba sa live kita mo. Board member Doming, 12 years agin patigayon ini nga programa kagin carry over ini bangod sa imo nga liderato, no? Kag of course ikapikat man isang iban, no? Kag we hope nga kay nakita naton nga nagasulod na diyang tawo, nagakuha na nung boy sang blood chem. Way man ginapamangkot, way man bayad. Way man ginapamangkot kun butante ka sang syudad, way ka ginapamangkot kun butante ka sang Dumanga sa kon sa probinsya. Amukin ba ng konsepto ninyo nga we serve board member Doming? Sa Lions, wala niya politika. Aside from being in politics, we also have organizations like Lions beyond politics. So, ini service-oriented activity. So, kita mo, biskan, hindi ni sa akong distrito, yan, hindi kami Bye, ma'am. nagaprograma, kag nagaserbisyo, kaya mo ni sundo namon ang ligasiya ni Nung Lando, ni Goblando, nga patigayunon, nga sige-sige ang amon service activity Correct. diri sa Esplanan. So, kinambalan ko na ka ang grupo, ang Iloilo City Metro Lions Club, kada Sabado, amon ning obrahon namon diri. Oh, mayugid. Ano? So, ang mga joggers, pagkakita Ang jagger si nila, way gina bisan diin na ni sila nagali no sa Yes. probinsya man no province. Oo. Maka-drop by ka lang di Oo. pwede ka kasulod. check nila ang ilang blood sugar, o body weight nila, body temperature, ang BP temperature nila, blood typing, kung kinanglan nila antipara, may araman. Kung nagamasakit, at may ginabatya, kung araman si Dr. Dalisay, galing na delay lang, may mga Malay bulong ko man mo. kami. So, imbis nga maglakat kami sa malayo, kay mas damo man diri sa Esplanade nga naga kadto sa agahon, mas manami nga diri nilang para sigihon namon ang programa nga ginpamunuan sang amon past District Governor Lando Laison. Kaya mo ni ang legacy program niya, kag legacy programa namon sa Lions International sa Iloilo City Metro Lions Club kasi sila na di si Sir Ricky Castro, si Goblando, si Goboy, amo na yung mga past district governor sa Lions Club namon. We hope nga nung Lando kag Manong Boy. We hope nga hindi lang amo ni no ang blood typing ang ining mga diabetes kabi nga may mga diabetison di. Hindi lang kundi may mga major surgery, major pagid nga mga concern. Labi na gid sa kayong lawas. Gina-force nyo man nga makabulig ka mo sa mga na ospital abi nga mo ning mga kaso dalag ko bing mga surgery abi mga OB mga ortho I don't know kung gina-force nyo man part sa nga inyong dedikasyon bilang Lions sa team nga we serve board member. Yes, no? Kaya ang service activities namon hindi lang limited sa 5 na ka-programa nga ginahatag sang Lions International, no? Kung may ibulig ka pagid, while abot sina, mas manami. Like 2 years ago, sa cancer ward sa Mandurriao, naghatag kami sang laryngoscopy. Nagbakal kami. Oh. Ginusar ato sa mga cancer patients, sa mga kabataan. Ara sa subong ang amon laryngoscopy. May project man kami sa mga children, no, sa kabataan, especially sa mga cancer patients. 2 weeks ago, naghatag kami, nadumduman nyo sa Asilo di Mulo, naghatag Nag-giving kami. ka mo sa asilo? 36,000. A month ago, may upod ako sa seminaryo, nautod di ATL, kinamutan ko to siya sang 15,000 para lang may prosthetic leg siya. Pero iya to sang Iloilo City Metro Lions ang ginkuan ko. Okay. Hatag daw service nga bulig. Mga fire victims kuan man kami nagabulig, no. So various na sports. Subong kabuhat kami sa Iloilo Women's Football Association. Balik na discuss mo Sponsoran na sa lima Lions. sa mga concern nga tanaw nimo. 5 areas na basic, no. Okay. Pero other than that, pwede kaya maka serbisyo pagid, no.
Pero ang focus sa Lions sa munang 5 service activity, clean up drive ng environmental, diabetes awareness, eyesight, no? Hunger, Mm. 5 global services. There are 5 global services mandated by Lions Club International. No, ang 5 global services na mandated to all over the world sa mga all lions is in ang pediatric cancer, Okay. mga pediabulic environment, magtanong ka mo, and clean up, kuha na siya pa, diabetics, awareness, and then hunger. Ang hunger, meaning to say, sa hunger, less fortunate sa mga sa mga barangay, Mga depressed barangay. depressed yung mga barangay. Kag vision, no? Vision sa Ang mga- mata. Importante na mata kay kami ni Sa Budiming. mga Daw senior hindi kami citizen. kita sa mayong matay. No? Okay, so muna ang kinanglan gid nga ipaubra sang Lions Club within the certain community. Matahom na nga programa sa kuan sa ining Lions, no. Manong Nando, nabala naton nga ang Lions siya way politika. No? Way Ang iba niya nga politika. grupo ya kinanglan niya May politiko politika ka man. diri niya way politika. May mga politiko nga ari de sa Lions pero way ginaintrang politika beyond the politics niya nga Lions sa Bordoming, no. Huwag gina ang politika ya sa Lions siya. May politika man po sikreto lang. Di personal na yan. Mayara man. Personal na yan choices ang tao. Hindi na jindaman mo. Oo, naku. Kay kung kisa may isa ka leader nga ginapost mo man nga ma-leader, may isa man to nga may nagapost man, te video ko na, hindi daw disimulado lang bala. Secret balloting lang. Oo. Man kung kisa bisan sa council namon may kuan man mo ang council na mga past president na tanan kag incumbent okay. mo na nga nag-chairman man ako may eleksyon man kami siguro sa kay Colonel Butsada way eleksyon niya pero sa nga una Adjok sila sa kernel mo. sa una 19 purgatin to pag-chairman ko. Oo. Sadya katama ang eleksyon to sa council. Oo. Sa Sarabia Manor pa to. Sarap yan. Natandaan ko si Mert Pellegrino pa tong kontra ko. Isang executive. Man ang executive nga Lions, dako nga grupo na mo. Day no 20 pa to ya, mga gungan nito. Bilog ang Pilipinas to. Hindi, diri lang yan Diri sa lang Iloilo yan? yan. Mga tanan niya presidente, kag incumbent president. Di kuhan mo, mag-eleksyon to, may kumilik kami. No? Na-assign to sa kumilik, dahil yun na sila. Oh, si Dilaxi. Oh, last. Buhay pa to si Dilaxi. Oh. Kag si past district governor Silso Pilinya. Sila to at siya tatlo. Sa nagaboting na kami, tiyang kumilik ya, nagatanaw sila ya mo. Ang tanan niya kontra ko, ginapababaw nila. Ang tanan niya ko nga sa akon na padalom. Te pag-iskutin nyo, si gambal man si Dilaxi sa akon niya, pre ano natabo man, ito mapirdi tao. Niya daw iyalan ni tanan sa nguli. Pag tunga-tunga na daw ay nasang ginabasa ang kontra Imo na na sila man mga saskiro to mo hasta man ko nakulbaan man niya daw mapirte ko mo sa nguli ba lintik pag tapos ang bansi ko hindi ama muna ang masadya sa Lions kay ti kuwan gid man kag tanan kami nga mga Lions naga binuligayed daw hindi mabugat sa ang isa ka ginapangayo nato nga ginapangayo mo nga mabuligan sang tanan nga grupo no daw amo man ang masadya sa mga Lions. Dumduman ko pa na nung Lando kay ti sa IBC 12 kami ni Ibrahim kag sa DYBQ ti yung manager na munto si Mr. Laxi.
Kada may dalag ko nga event sa Lions, atugi kami permi. Kami inskrito namon. May ulo kami kay nung nando nga babo nga litson magpuli. Hindi kayo mo mag-cover sa to kayo may ganapuli namon may litson. Pero anyway, masadya ang Lions kay makita naton why personalan nung boy no. Why dumansing nga iba niya nga mga grupo damo marites nung boy. Pero ang Lions sa wala. Microphone mo. Para bation ka man. Oo. Ang Lions sa binuligay, no? Daw ay saling bangod Lions ka mo ni. Turte yang anong terms na bordoming ang nuot ni bla ang relasyon bla. Tuway personal nga kung may problema kadto ka sa pilo Lions mo. Ginagaigsis na Manong Boy Ocampo. Actually, before going into that, no, para mabalance ang tanan, ang Lions diri sa Iloilo, we are called Lions Club International District 31B1. It comprises Negros and Panay Island. And Guimaras. So, muna sila ang, there are 9 to give you also the structure sang Lions Club International. Of course, may ara kami from the multiple district 31 Philippines, no. Ara na tanan 9 districts. So 9 ka governors who is amuna sila nagka-meeting permi to see to it that the operations is normal and effective as mandated by Lions Club International. Bordoming, kadamo sang mga NGOs, hindi lang ito pag-mention ni Ban kay daw kakuan man, no? Kadamo sang NGOs nga nag-exist, why is it nga sa Lions kagidya nag-participate ako nag-join? It's a Rotary man kong member sa una. Okay. Art. Pero it's a simple story. Alam mo, ini sila, mga grupo namon sa tennis. Okay. So, kung maglakat kami sa gwa, kampang tennis, kaululupot kami. Ang nag-recruit sa to, amo niyo, si Kuboy, itsaka dyan kami pa intra sa Lions, kaya para dala dayon tennis. Oh. So, it started with that. Kaya yun naman pang tennis. Kung maglakat kami, kampang kami tennis, tapos kung may kalatuan, Lions, recruit sa kami, nag-upod kami. Tapos kung may activity sa gwa, dalamang kami tennis racket na mo, nambang kami. So we enjoyed. No? Aside from being a professional organization, we banded together kaya alamiguhay kami, isa lang amon nga hilig, sports, kagaulop danay, kapinuligay. So amo na nga until such time, hasta subong, daw sige-sige ang amon nga banding, kagulop danay. So, it is good nga ang Lions, may ara kami grupo nga sa amon niya, sports-minded. Tapos kung may mga activity, kay galakat mo kami, kaululupod kami. No? So, dala na ang amon mga asawa. Di nga sa kuwan kagid. Nga sa Lions kagid. Nakipot mo kani ko. Bango kay nung boy o kung ikaw mismo Kaya may diri ang grupo. daw may ara kay mo yang daw makabing na to Well, nga aside from that, no, kung may edad-edad ka na, aside from being fulfilled financially, gusto mo man mabulig sa ibang niyang tao. correct. So, the Lions is one group, one organization nga makita ko, wala man sila kapilit. Kung may hatag kay mo, hatag ka. Kung wala man, no? So, nanamihan ko yan sa grupo kay kung kami, no? Halimbawa, may mga activity kami, kag kung may mga alamutan, naka-pledging lang kami. No, akon, sa kalibo, akon, sa group chat lang na, Way pilitay. wala pilitay kung may ara kay imo yati, dako imo yata. Oh. Pero kung medyo kabos-kabos ka subong, isa lang imo kalibo. Kung basta pila lang natag. yang imo Oh, masarangan. and then tikobo mo na kag ibihatag sa kuwan sa kung sino ang Kung sinong concern. kinahanglan, no. Tiya nga amon dayang reserve na mo dayang manong amot sinong lando kag si Ricky. Sino? Si Ricky, si Oh, Ricky si Castro. Tony Ricky. Mga reserve Castro. na mo ng manong amot. Di may mga big time.
Nung landot, may dugal si nung lando, no? Pero subong ya, nag-happy ko ya sa taga Metro. Kay may tatlo na yung katao ang nag-aamot ya nga may pinansis kami para sa district kuha namon bla activities. Ano, may 200,000 kami. Muna nga ginapasalay ko di ang mga taga-Esplanade. Ang 200,000 na ilalas ng Metro Lions Club na? Amo na na ya, tatlo na nakatao gani tagiya. No? Tatlo na nakatao. Nag-share ang tatlo katao, Hindi ba nag-share. kay Basi? Mention natas la? Kami na ni Boy. Si Go Boy kag ako kag diri kay way na para kamalabot. Reserve Sa lang. tatlo na yung katao ya. Sold na. May nagatag 100, duwa ka 50. Tema bala nyo na kung sino nang isa. Ang gambal eh. Oh, ti reserve pa sila ko no mayo maningani kay nakapahuway-huway man ang bulsa namon ba. Pero hindi man kami kabatas. Bisa na maginano ya nakrangoy kami sa packet amon nga makabulig-bulig man bala. Ang binta uso mga ang binta nga makasulod ka sa Lions pareho na kung may mga problema ka sa mga abogado, Oo. mga doktor, kung ano lang ba daw kapos lagi kilala mo na sila mo. Makakilala na si mo. Oo. Muna ang bintahan lang sa Pinabugado Lions. ari si Bordoming. Oh, Kung doktor ara si Dr. konsulta Lisay. ka, why man bayad. Bayad. Oh, why na libre. Eh, kung kisa bla na kanami man maka intra ka sa mga civic organization kay laban tiway man mo. Kay hindi naman Pero na makita mo nung lando, no? Tiway, pero mabatyagan mo ang imong daw fulfilled ikaw. Kaya tinakabulig ka sa tao, no? mas nami ginada. Mas importante ginaway na sila nga ginabayran ka o ginano ka. Basta makaservisyo ka daw, happy ka na bala sa imo kagulingon. Ikaw na ginlang yan na bana-bana nga daw. Sobra na kuya mga 40 katuwig sa Lions mo. Kag nabalans ang mga pumulit sa siyudad sa Iloilo, kami ni Rex, kilala na mo sila bilang isa ka pilantropo nga tao. Regardless kung sino ka man, politiko ka man, imol ka man, magaranon ka, manuktok ka lang sa ganahan ni nung lando. Waya sa sila nga sino ka? Kundi nga willing to serve espiritu gidya sang Lions nung lando. Ang spirit, gusto ginaya, ang spirit sa Lions siya, nagapanalupsop sa imo Nalaitay gid sa gidya. kaugatan. Sa kaugatan mo gidya mo. Pareho man si board member Uso ni, daw nalat na rin namon mo. O kag antes ni siya nakakuha nga daan niya, ka-Lions siya, mayo na ni siya nga daan niya nga tao. Daw may grasya man bala nga gatupa sa iya, nga mayo man ang negosyo ya, hindi lang yan nga siling-siling na, daw happy man kami bala. Bisan si Colonel Mochada man bisan na muna na, nagakuhan man na, pero ang Balatiago niya sa Lion sa Ara Yapon, bisan ano pa nang urid kami mo, kay pagbasakit yan, nag-urid man kami. Pero nabatyag man namon do kasakit. Brother Lion. Pareho na ma-request sila kay aram ko sa Red Cross, ma-request la dugo, kag daw hindi ko kabulig, ako ginagatingwa nga bisan ano makuha ng pangitaan ko na medyos nga mabulig siya. Manangakon kung tani purpose sa blood sa party sa dugo, maatag lang ko yung bulig sa akon mga first family. Man makabudlay mga tipon dugo mo. Kapin pa subong kay may dinggi, subong board, no? Oh. Namin na board kung mapatigayon naton isa ka blood dating program sang Lions. Suggest ko na sa imo. Nakakuha na namon kay ginabalan ko na ang SM Security Department Oh. ng gwardiya namon sponsoran sang Lions nga ma-bloodletting kami. Oh, dili pwede ka mo ka blood dating, di Schedule ko na ba? ginabalan ko na tong group. Bo, tinami gina kay subong amo ginagpangita kay damo subong biktima sang dinggi.
Ikaw nung boy, tama gigay mo ka suktil. Nagtilaglan sumong dugo kay tungkol sa Tengji. Manong boy, bala naton nga magluwas nga kampiyon ka permi sa tennis. Kampiyon gid ang performance mo as a Lion sa pas district director, district governor ng boy. Actually, I was so during our time, COVID hit, so I was called the so-called COVID governor. COVID Pandemic governor ikaw? governor kami kay during that time. Outbreak itang governor. Pero in spite of that, kadto pa kami sa Bacolod para mag-visitation. Oh. Kadto kami sa Bacolod. Actually, I'd like to disabuse that notion sa mga nagapalamati. Disabuse, ha? Ang mga lions may mga kwarta, hindi. Not all. Isa pa na sa pamangkot ni mo, nakon sa imo. Not all of these people around nga nagabulig sa mga aton less fortunate nga may mga kwarta. Kung magsubra, ma-share ka. Kung wala ka, eh, di ka, pwede ka man. So, muna ang lion siya kay because not like other organization nga puro mga manggaranon. Kami hindi kami tanan. Normal ang imo, Oh. BP? Okay. Sa nakita kita sa gwapa, nung amo man gapon, BP mo? Wow. Ati normal lang yan ang BP, si Bordoming, amo ni ka sa kasaka, ni kung depende ni siya sa type. Bord, kay na pa siya, Bordoming, sugpon sa pamangkot ni kay nung boy ginan. Pangkot. Sino ang pwede maka-join sa Lions? Sinong pwede maka-intra sa Lions? Ang membership is a voluntary basis. Kung through invitation. Ang invitation within the group nga existing. If you feel that you have something to contribute to the group, to the community, it is open for everybody. Okay. Especially kung professional ka and being a professional, you have something to share to the community, open yun ina ang membership. So kami dire sa Lions, it's also a group of professionals. Obligasyon ka nga maggrupo, kag magbulig. May ano. mga kuan na, may mga tawag sa may mga balayran. Kay membership ina sa club. membership. Oo. Aside from that, tama ng ginambal ni Nong Lando, ang being an organization of professionals, baka networking ka, may negosyo ka, magkapakigangot ka to, kung magkakuan ko na ng mga problema, baka networking ka sa ila, kaya it's also an organization of professionals. Ang iban sobra pa na dang ila gani nga financial stability. Kag manami kung member ka kag ginataha kag ginakilala kanila being a lion. Manong Lando, sugpon sa pamangkot kay Bordoming. Ang iba niya nag-join na sa grupo pagod gusto nila makabenepisyo. Is it correct, Bordoming? Bordoming, sino man ginlantaw itong kuan? May kakading to. Bordoming, is it correct na ibang nag-join na sa grupo, subong sini, bakod gusto nila makabenepisyo? Karon ka lang sabat, pasabtong ka rin sinong Lando? Tikon ang imo pamangkot art. Ang Lions through invitation. Kag daw mayo man ka sa komunidad, ang background mo lagi na-check man na sa kuan mo, kina-check man na sa ikaw mismo nga na ma-recruit o ma-recommend nga daw sa may capacity siya, hindi man sila nga damog kwarta, kundi nga na makabayad ka, man may obligasyon naman sa international May mga dues, mga dues. May dues na, may monthly dues, may district dues. Ti pareho sa amon na, ang amon nga ginabayad na guro daw 300, no? Hindi, ang district ba? Ang district ya? 300 pesos? Oo, 300. 1,000? Hindi, 100 pesos na ang kada membro. Kada membro. Sa tuig? Hindi, ang district Diyos, isa ka tuwig na. Ang may international Diyos, may balayran man kami sa kwan.
Kag dason masiling sila Ay, sa nga katuig. ang Lions magasto. Depende lang na mo. Pareho na ako may meeting. May meeting ka mga boy. Masiling ka kikiwi kuya. Ako lang yung panyapon ko. Ako lang yung babayad. Imo lang yung salbaron mo ya. Hindi ka na magsalbar sa ibanda. Pwede man. Kung salbaron mo sa ako nakaigo ka sa waiting bla. Na sila mo. Ako lang yung inuman na itanan. Sa kalamisa, Sa ako? kalamisa ako. Ewan mo na. Hindi ka sila magasto ka lang ang magasto ha. Depende na yan sa tao. Pareho na sa kay board member ni Uso. Doon ka lang misa eh. Sinya ako lang ni tanan ha. Hindi man ka may kabatas, kakaatag mo kami. Atag mo may mga for the boys. Bla, bla. Hindi man yan sila nga, sino man nabi makagwanta, mamimbro sa Lions, kung ala, ikaw lang nga ikaw man, ako lang ako. Muna art ang sa Lions. Bordoming, ang isuliton ko pamangkot ko, no? Iban ka intra sa grupo, sa ining organisasyon, abe, NGOs, kay gusto nila yung binipisyuhan lang ilang lawas. For example, may negosyo siya, gusto niya benepisyo siya, pero ang the real kuan abe nga gusto sang Lions, amo ni civic organization, amo ni gusto nila. Pero imo ya ma-intra ka lang para makanegosyo ka, makaremedyo ka. Anong manawan mo sina? It works in many ways. Ma-join ka sa professional organization nga ini para nga makadamo bigo mo, maka-networking ka, maka-expand ka sa imo negosyo. On the other hand, nag-join ka kay siyempre na-fulfill mo na ang imo nga mga basic needs mo la. So kinahanglan kung may edad-edad ka na, kung sa kapaminsar ka, ay gingrasyahan ka naman, gingrasyahan ako. Mas maayo uro ibalik ta naman ang mga bagay nga ginakinahanglan man sa iban. So this is a kind of organization nga sa din. Ang orientation is services. So marami ning Lions. So aside from having friends, you work together, kag you give a portion of what you have. Kung ano lang ang mahatag mo. Kay wala man na diri pilitay mo. Ay, pilitay, Sa amon niya, nag-voluntaryo lang kami kung pila mahatag. Tapos ihatag na bilog sa grupo. Wala man na ginabutang na kung pila imo amot. No? Ang nakabalo lang na yan, grupo. No? Pero, this is one way of building yourself sa imo kaugalingon, kag happy ka man nga makabulig ka sa isig mo katawa. Tanan-tanan kita siguro may ginabatyag nga mo sina nga kung makabulig ka even sa gamay lang nga paagi, kag makita mo nga ang ginbuligan mo daw happy and fulfilled. Daw fulfilled ka man Gusto sa ko imong happy kaugalingon. ka. Oo. Fulfilled ka man sa imong Fulfilled ka man. kaugalingon. So amo man na siguro sa ang orientation sang Lions nga ang ila kon is services. Manong Boy Jocampo, sa iyong mga pagpungko bilang district governor, anong mga highlights, anong mga makabig ni mo nga na-contribute mo sa sining organisasyon nga sa din mapakaganyat pagid sa gusto mag-intra sa Lions? Actually, for info, additional, sa District 3 1B1, there are about 44 clubs all over. 44? 44 Oh. clubs, no? The maximum of ang dapat nga club, isa ka club dapat may ara nga 20 minimum members. And then sa isa ka district dapat 1,250 minimum. No, and then 35 clubs. Subong ang district 31B1 which includes Negros and Panay is already more than the required basic requirements ng Lason Clubs International, which is 35 clubs. So more than 40 na ta. Now sa imo tong statement to Art nga ano to gani ng ano tong question mo sa akon? Nga anong imo nga kuan Well, nga of course, nahimo? pag-umpisa na tubang ko na. Pag-umpisa ko gid, I started with ang amon operations as district governor should start from
July and will end on June. In June. So pag start sa July 1, kay taga-resident ako sa Lapas, nag-feeding program ako sa plaza. And then as district governor, visitation ko, what you should do as district governor is to unify the whole club and to invite more members to help also the district, helping our less fortunate brothers and sisters nga hindi makasarang. As I told before, hindi man kami tanan niya may ara, no? Sharing. That is Lions program. Okay? So muna bala. Sa kay Colonel Motsara, sir, kumo sa Lions, anong ginapasalamatan nimo kay naka-join ikaw sa Lions kag of course nangin executive president ka sa Guimaras kag Iloilo? Council President. Yes, sir. Tanan nga mga presidente sa Panay Guimaras, ikaw ang presidente. Oo. Ano mapasalamatan mo, abi? Sir, Well, naka-join ka. una-una, no, ang grasya, ang blessing sa ginahatag ni Lord sa tanan nga mga Lions, ginabalik na muna sa true services, community services. So once you maka-servisyo ka, like for example, we are active pag may mga bagyo. Oh, isa pa na. Lions, immediately, nagatagwanay na kami na. The district governor will call all the council president. The council president will call all the presidents of the Lion within the district. Na may bagyo sa amon may report. Nag-research kami sa DSWD, sa aton nga OCD, kundi ang pinaka-grabe, affected siyang bagyo. Then, kami ka-focus yung amon nga mga bulig. Aside sa mga bulig si mga Lions members, na may mga pundo na kadaan, ang district governor nagapagayo pag sa international, may pundo na nga ginahatag ang International Lions. So, Sa mga kalamidad? mga $10,000 na. Normally, para the whole operations. Kung ikaw, Governor, ang 1-year operations mo, ginapreparahan mo na. So, that is why, sa ginmention nila nga 5 ka focused field of community services ang Lions International, dira kami, pag naka-comply kami sing amon nga responsibility sa barangay, we are all fulfilled. Gitawganay kami kung anong mga activities nga ubrahon namon. Hindi lang kami fulfilled, kundi ang mga nabuliga namon, gahapi man. Like for example, ining mga pagatag antipara. Simple man lang na. Pero sa mga may edad na kag hindi makakita, Kag hindi ko kasarang eh. kag hindi ka sarang magbakal, tagaan mo antipara, kag makabasa, happy na siya. Kag kami ni Duming, may para kami daw, ang type namon, makuan daw namin. O klaro. Klaro. Kay Ang Badet, good morning kabataan nga mga Joke lang malnourished, eh. no? Mga malnourished sa mga barangay. Ang amon nga nag-a-adapt kami sa mga eskwelahan. Oh, isa pa na, no? Dapat Para school, nga no? makabulig kami sa mga malnourished, makaon. Nung Lando? Ang International Lions, kung may mga calamity pero na may bagyo, Bagyo, linog. kag mayo ang reporting nimo, mangayo ka aid sa international. Nagapadala na sila mga $10,000. Ba? Oh, pareho sa nga akong jimpo sa una daw 2014, 15. Dito ko ginatag sa Tambalisa sa sa May Concepcion. Concepcion. Kay si Raul Leonard Bañas? pa na, hindi pa na sa, hindi si Raul ang patigayon, pero mayor pa to si Villanueva. Si O Millard. Millard, siya pa to. Nagkagtugi ko to sa Tambalisa, pangatag sa mga balde, mga pinggan, mga kuwan, kay dako man to nga bagyo, nagtupa mo. Di daw
nakapangayo ko to sa international. Hindi lang nga kita gabayad lang to sa Diyos, May international balik. Diyos, may balik. Man binta katama, isa ka banwa nga may lions. In case nga may calamity, Maka-report dayon. ma-report na kag makahatag man sila sang edya dayon. Hindi lang nga bayad to, way ka to pa. Muna gani nga kami nga mga nagatag sang $1,000, Melvin Jones Pilo ginasiling. Okay. Extra na yan namon nga bayad. Pareho na sa akon mga chalikon O may mga ngalan nga MGF. Away ka pa MGF. No? Ako ya progressive. Melbe, ano na? Melvin Jones Pilo. Pilo. May ako gani PMGF na ya progressive na kay sobra na sa kwan, sobra sa isa ka kalibo nga $1,000 na atag ko. Muna nga pasalamatan mo naton sa international nga hatag lang ta nga hatag bayad sa international, pero kung may mga calamity matag man sila sa aton. Depende sa gobernador mo. Ang district Diyos naman niya, iyan na isang gobernador. Diskresyon na isang district governor. Pareho na may visitation ka, magkagto ka sa mga negros, mga prite, mga ano na. May kung isa, kadamo man mga pangayo kayo, si Mobla. Kuha na sa gobernador ya. Krisyon sang gobyerno. Iyan na yung district Diyos, gakagto niya sa district governor. Gani, no? Ginapainbulahan naton ang Lions International, no? Roar, ano tawag lang. Good morning, galing sa kay abyan naton Lion Bobby Rodriguez. I don't know kung kamusta si Bobby. Bob, good morning. Rin sa kapon. Way sa kabalik si... Kay kung kabalik si Bobby, hindi ta kauyat sa microphone. Sige, sa wayon niya tabla. Kay ti boss na to ni si Bobby sa IBC. Good live la. Sa wayon niya kami ni Ibrahim. Anyway, unless nga may nalipatan ako yung pamangkot sa inyo, pero unahon ko ba ang parting statement ni Colonel Felix Mutsada, sir? Long time no see. Ang imo parting statement sa aton nga mga kauturan nga nagatanaw sa karon sa Ilonggo News Live. Ya, una-una nagpasalamat gid kami sa imo no, kag sa imo nga mga kaupod diri sa Ilonggo News Live. Ilonggo News Time, News Live. News Live. Ang amon nga mga ang amon presidente subong sa Iloilo Metro Lions Club, Tony Oso, the past district governors, kay Boy Campo, kag kay Nong Lando, Laison, mga pumuluyo subong na nagapamati, especially members of the Lions, officers and members of the Lions all over the District 301B1 to continue service to the people as long as our services is needed anywhere, anytime. Ara ang Lions. Please go ahead. Wala mo ginsamat Colonel Thank you Felix very Mutsada, sir. Kala ko diri sa dalom nga taytay, duway ga palda aton nga signal. Nami ang signal na to, no? Way ga palda. Siguro adlaw-adlaw rin siguro mayo ay, no? Anyway, pasunod ni mo. Unahon labi naton si Manong Boy. Saan kay mo ma-mayor sa Dumangas? Ano? Saan ka ma-mayor sa Dumangas? Way plano niya sa politika si Manong Boy. Ari na lang amon ginagawa no para Oo. makabulig sa tao. Ang imo nga parting statement, Okay, so Manong Boy. akon masiling God bless lang to each and every one of us. Thank you very much. Tingala iba ni ginimanong ko si Nong Boy kaya ang bata ni Nong Boy ni media man no, si JJ. I don't know kung nara pa subong sa Bacolod. Ano Canada, no? From nagwa na siya. Oh, si JJ isa ka membro sa manager sa una sa si Action Radio Bacolod. Kaya bata yan Oo. Oo, naka-manager to siya. Part owner siya, no? Tuod, no? Hindi ka magagatanaw ba si JJ sa aton sa mga kay worldwide natin broadcast, no? Itag natin mo siya
sa aton nga broadcast subong. Itag mo siya. Ang parting statement sa nga gusto ko ni si Bren, pabor ka mga Vice Governor. Asunod ko no. Thank you, Art. Kaya, ako lang presidente ni siya sa nga Metro Lions Club, no? Thank you, Art Ibrahim, no? Rex, kag Engineer Panis. Salamat gid sang pag-feature niyo sa Lions. Hopefully, sige-sige ning amon activity. Kag makaserbisyo kami sa Lions Club. Kag sigihon namon ining service activity. Kay daw dabo gid mabuligan namon para sa pumuluyo. So thank you for giving us the opportunity nga ma-feature nyo ang ginaobra sang Lions Club, especially ang Iloilo City Metro Lions Club. Thank you for the time and hopefully masigi-sige pag ini Yes, session. Thank you. Madamo gyud salamat Board Member Doming Oso, ang isa sa mga papisan nga board member sa 4th District of Iloilo. Kag majority floor leader sang sa inyong panglalwigan. Ginapasalamatan naton kay si Board Doming. Way na ni kuan kon magsiling sa nga hindi sa available, hindi pag siling sa available gid siya no. Kapasalamat kita board in spite sa kasakuon mo, lain chimpo, basa kanya ako nga sapatos ka sulay sa ulan. Pero anyway, kapasalamat kita board nga gintagaan mo kami chimpo nga maka-upod sa inyo kay nahidlam ako kay nung boy kay kita na kami permi sa MADS sa una. Ako ay nako sa MADS, mga 3 years na guruay ka sa MADS. No? Kay Colonel Mutsada, ang active ni si Colonel Mutsada, active man kami sa TV12 sa Diway Bicyon ni Ibrahim. Pero hindi na kami maka-met perme kay damo man kami sa obligasyon. Of course, ang amay sa Lions, diri sa siyudad sa Iloilo, ano itong tanaw mo man? Pispis naman. Masipat sang mata mo. Oo. Si Manong Lando Laison, si Boss Lando, commonly ginatawag nato nini nga si Manong Lando, si Boss Lando, si Don Lando Laison, kag amay sa Lions diri sa Iloilo. Magsiling ka nga Lions nagatapik kida ngalan ni Nong Lando Laison. Good morning sa kay Ma'am Check. Ma'am, good morning. Ang imong nga parting statement Nong Lando sa aton mga kauturan nagatanaw sa aton subongaga. Wala ka mo kabalo nga si board member Oso, vice chairman sa sang council. Duwa ng endorsement mo. Vice- Endorse ka nag-endorse man ka. Kansa mo kini? Vice chairman sa council o Panay Gimaras sa Lions. Kumpirme si Ibrahim Simoy. Kaduwa na sa kinendorse nung Lando mo. Kagdason nga tuig, ma-chairman niya sa council. Oh. Pagkatapos, mag-governor na niya. Madagan niya second vice governor. Manong Lando, katonta ka na Mag-governor siya sa Lions, ma-vice governor siya sa probinsya. Daw mo nang tinutuyo. Daw mo na tinutuyo. No? Ibalik ta sa Right now. sa kwana. Daw sige yun gininamon kada semana. Kada Sabado, mayo lang ang chimpo, may ginambalan kami ni board nga kung maglain chimpo, automatic cancel na dayon. Kay kanugon si chimpo sa nga kung mga tao dire nga hindi bala makapangsyon. Te paglain sa chimpo, automatic dayon. Cancel ang activity. Subong daw kadamo sa pasyente Isang bisan na gaulan. mo na ni Golan gapasalamat ang Metro Lions Club nga kalaway man nga nagaobra kami nga kadyutay lang bala ang imo pasyente. Kinanglan mo pasyente mo nga wala kami gabaton kwarta. No? Para happy kami. Bisan mag-yum-yum ka lang prote. Sili mo daw kayum ka pero kuha na to. Tungod sa binuwatan Fulfilled ta. ka. Kanami lang niya pabatyagon. Kani damo nga salamat Art, Rex, si Ibrahim, kag si Ruben Panis, no? Salamat gid nga pag-imbitar nyo sa amon nga mga interview dire. Hindi lang ni natabo nga pila lang ni ka tuig sa una nga permi dire sa dalom sang Taytay. Bisan si Danny Pardo to, nagapamahaw dire sa akon.
Diri, damo diri, mga press ka damo. Manmigo tama ng press mo. Bintahagin niya, maka-istorya ka sa press. God mapahayag nila tanan blang function ng Lions. Kaya gusto sang Lions nga mag publicity man mo. Oo. Kay kuan kinanglan mabala ni gani kundi nga opisina sa Lions mo. Oo. Dalam tayo. Oo. Kinanglan ginaya, kinanglan yung Lions, may fix gid siya nga pa opisina. Oo. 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 Te Art Rex Ibrahim, no? Salamat din. Madamo, salamat sa kay Boss Lando nga kag of course sa mga Lions din, no? Mention nato si Boss Lando, si Bordoming, si Manong Boy, si Colonel Mutsada. Pasalamatan tagali board ang mga medtech to kina. Yes. Din to sila, liyog lang ko pasalamat sila kay hindi ko kabalo kung din sila nga ospital na galin. Kag sanay sinoto sila. Paliyog lang ko, nalakat na sila, pasalamatin na lang sila. Sa nason naman, No, pasalamatin lang sa sinoto. Sa din to sila nga ospital. Sa Mission Hospital. Okay. Kay nung lando tong mga angels. Madamo kayong salamat dira sa Iloilo Mission Hospital sa kay Dr. Elmer Pedregosa. Doc, good morning. Dira sa Iloilo Mission Hospital. Kag of course sa mga medtech dira department, nagapasalamat kami nga at least nakadto ka mo diri kag magbulig sini activities ang Lions. Sa ngalan diri ni Ruben Panes aton nga cameraman, of course ang aton direktor sa kay Toto Rex nagatamyaw sa taga-Tigbawan da, no? Mayong aga kag sa mga kauturan naton. Kita karon mga last yes ha kay may programa kita karon sa Pitts Grill last yes sa aga. Mangin programa naton mangin sa aton karon si Attorney General ang bala naton ang mga topiko nga dapat naton pagambalan. Ang inyo abyan sa Kanginan Art Calzas kita kasunod naton nga pagpangalagad gikan diri sa Carpenter's Bridge diri sa Esplanade papod sa mga Lions nag-roar diri sa aton nga programa subong aga. Mayong adlaw. Wow, pusang signal. Wow, pusang signal.